Aw, may ara man action Fred nga siya iyasang Sibukaw Barangay Banago. Pero ang panalag ko, ang maning problema kay Waigid supply no subong aga. So diri nakita action Fred balita na gikan sa Regional Hospital. Ginabulong karon ini nga 36 anyos nga lalaki matapos nga ginlampusan sang kabilya sa iya lang man nga bayaw. Ang biktima diri kilala kay Dave Gutierrez, 36 anyos. Nagapuyo ni siya sa Barangay Kamandag sa Banwasang La Castellana. Natabong ining insidente alas 10 kagabi sa amo man nga lugar pero mga alas 12 nagindangat diri sa Regional Hospital. Matapos nga nakaangkon sa nga pilas sa iya sininga kuya kag sa busubong man sa iya sininga mata. Now sa record sa Regional Hospital, ining biktima action friend si Dave aligar nakainom, nagmaoy, ginaway ang iya sininga asawa susta kay nag-intra sa away ang utod bisang iya sininga asawa kay permi na lang ginasakit. Nagkuha sang kabilyas kag ginlampo sini sa iya sininga kuya kag sa iya sininga mata. Now, dugang pagid nga balita sa Barangay Singkang Airport na aksidente man ang ining si Nicole Onyale. 21 anyos nagapuyo ni siya sa Taytay bala sa may Barangay 35 siyudad sa Bacolod. Pero natabong insidente sa Singkang Airport. Din ni siya ang nakaangkon sang pilas sa isining guya kag subong man sa magtimbang nga bahin sang iya sining apaga no sa record sa Regional Hospital. Ining biktima action na Fred ang ginaligar nakainom, nagdala pa sang iya sining motorsiklo asusta kay natumba kabang danan. Ngayon siya ang gindalaman diri sa Regional Hospital. Sa aton pinalangga nga mga tagpanamati indigin magkalipat nga ang Santon Plus Herbal Capsule kang may TC isa ini ka the best nga kombinasyon sa ikaayong lawas. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Hindi magkalipata ang libreng medical check-up, libreng konsultasyon nagapadayon dira sa Life Extension Clinic. Lunes hasta Biyernes, alas 9 sa ngaga, tub-tub alas 3 ang takna sa hapon. Komportable, matinlo ang Life Extension Clinic. Sigurado, maserbisyuhan kamo. Bakal kamo sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay isang kanser, kagalo 105 ka pamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Sa Amerika, kagaiping nga kapungsuran, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sang opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01. Mabalik kami pagkatapos sang mga ini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang
Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Diri kita, mga balita nga natipon naton sa Kapitolyo, PDMPD, nagklaro, Bulkan Kanlaon Alert Level 0 sa gihapon. Balita Kapitolyo. Italyesin niyo po kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginklaro ni Provincial Disaster Management Program Division Head Giffard Zerhart Kaelian nga ara sa gihapon sa Alert Level 0 ang Bulkan Kanlaon sa Negros Oriental. Inangin palayag ni Kaelian pagiman sa mensahe nga ginapadala ni Engineer Andilin Quintia ang Kanlaon Observations Station dito sa may syudad sa La Carlota. Ini man ang sabat sa banamo nga nagapamangkot kon bala ano ang status subong sa nga Mount Kanlaon sa piyak sang nagasingki nga epekto sa paggalupok sang Bulkan Taal sa probinsya sang Batangas. Panawagan man ni Kaelian sa publiko nga mangin vigilante sa pag-intende kag pag-id usisa sang mga balita nga nagagawa sa social media kag dapat anay beripikahon agud to nga hindi mabiktima sang fake news. Suro kay Kaelian, may pila na sa ka mga nabiktima sang fake news angot sa Kanlaon volcano bagod man sang kahangawa sa halit nga gintuga sang Taal Volcano eruption. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubaya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Nakabakal na kamuhabon, 100% natural habon, wala sa ginsimpon nga chemical puro-puro, kag hindi makahalit sa panit. Amo ini siya ang Santon Plus Herba nga habon. May antioxidant na may anti-wrinkles pa. Hindi sini magkurinot ang inyo panit. Para sa hubin kag presko nga kotes, Santon Plus Herbal Soap kita. Healthy beauty, affordable pang presyo, mabakal na sa mga butika. Gusto nyo magpino ang kotes, kamagubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon pwede man mabakal pagi sa online kag pwede madeliver sa tagsa kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusugan Yan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na, standby.
Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 124. Una nga bula resulta, 1 kag 24. Second draw, kadua nga bula, 130. Ikadua nga bula, 1 kag 30. Third draw, ikatatlo nga bula, 926. Ikatatlo nga bula resulta 9 kag 26. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ari ang sabat sa nubo nga baklanay sang humay, dako ang produksyon, gamit kamo, unit complete fertilizer, pinasay nga abono, may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sang puno, putas para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa langgod o kung acidic na duta kag mga trace element. Mag-apply lang sang 2 kasako sang unit complete fertilizer kag 1 ka urea kada ektarya. Gipi garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang humay. Ipaluap ninyo sa 3 ka unit complete kag 1 ka sulpato sa kada ektarya. Sa top dress nga baga resulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi resulta dako ang produksyon. Gusto nyo pagbago kag pagtinad nga pagpanguma, magbag-o na kamo gamit na sang unit complete fertilizer. Ang unit complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unit complete sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Diri kita, balita naton sa City Hall. 2 ka opisyal sa Bacolod duyag makita ang listahan sa giniligar barangay opisyal nga imbulbado sa droga. Detalye po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong ag-action, Fred, luyag ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia kag Vice Mayor Elcida Familiarana nga hatagan sila sang otoridad sang listahan sang ginaligar mga barangay official sa Bacolod City nga imbolbado sa illegal nga droga. Una ginbolgar sang Bacolod City Police Office sa kon BCPO nga may 2 tubtub 4 ka mga barangay officials nga ginamonitor action, Fred, bangod sang ginpalambot man sila nga report nga imbolbado sa droga. Sunod sa alkalde, wala ini sang idea kung sino ang ginatumod nga barangay officials ng kapulisan kag nagalaom nga tagan siya sang listahan para makahimo ang syudad sang assessment. Nagalaom si Leonardia kag Familiarana nga mga barangay official nga ginatumod sang otoridad ang dapat mag-reform o kung magbag-o na kag untatan ang illegal nga aktibidad. How we wish that the authorities will give us a copy of that list
para nga makahimo sa amon assessment. Nabatian si Bacolod Mayor Evelio Leonaldia. Ating gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayaras ang tatlo ka mga powerful nga mga ingredients nga makabulig sa aton na ikaayong lawas. Mayara ini sang Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Kada aga maginom sang pinakauna nga kape nga mayaras ang Vitamin D3. Babaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 na kita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Santon Plus Herbal Oil, ang balanyos ka may antibiotic properties, may kombinasyon sa madamo nga herba. Sining matugnaw nga panahon, dapat may epektibo nga inugbanyos para sa mga pagpalamuypoy sang aton kalutalutahan, palanakit sang aton tiyan, sakit puson, butod tiyan sang kabataan. Epektibo nga ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Bakal kamo sini ibutang sa tagsa kapuluyan sa tion sang pagkinanglan kag emergency inyo gid ini mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil pwede na mabakal sa tanan-tanan ninyo nga mga balaligyaan ay kadto lang mo sa mga butika kay dira mabakal ang Santon Plus Herbal Oil. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Resulta sang loto pagkatapos ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units.
This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Uy, nagsugod na kuno ang examination sa pila ka mga bulutuan dire sa syudad sa Bacolod. Panahon naman nga ang mga ginikanan dapat magbakal na sang Dr. Alfred's Green Coffee para sa ila ginikanan, para sa kabataan, sa mga tigulang pwede. Labi kaglabaw sa tanan sa mga estudyante. Ang Dr. Alfred's Green Coffee nagapabre sa memorya sang kabataan. Ambot silingon nagapagsik ang kabataan, daw lagi natuyo, daw lagi nakapoy, always on the go ang kabataan. Amo ini ang resulta sang Dr. Alfred's Green Coffee. Hindi ka mo magkabalaka, non-acidic, non-addictive, ining Dr. Alfred's Green Coffee. Bakal na kamo para sa kabataan, para sa ila sini examination sa sini nga simana. Ang Dr. Alfred's Green Coffee pwede ninyo mabakal sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Standby. Iyari na ang Lotto Result! Resulta sang Lotto 655 kita, ang jackpot 29 milyones, 29 million. Kombinasyon in any order, 6, 29, 1, 19, 10, 32. Resulta sang 655, size 29, 1, 19, 10 kag 32. Saylo kita, 645, ang jackpot 8 milyones, 8 million. Kombinasyon in any order, 41, 45, 35, 40, 38, 11. Resulta sang 645, 41, 45, 35, 40, 38, kag 11. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter
Rider handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Diri kita, inapahibalo ka mo nga kung may bukol nga magtubo sa lawas, delikado, basi maging malignan pa ina. Tunawa dayon, pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Ining goiter bala, bukol sa baga, tumor, kaysang una ginapaoperahan ina. Ang pagpaopera, okay man, wala man diferensya, o galing, may agi, may pilas, may pinalian, sa Santon Plus Herbal Capsule ang mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas, iya ina tunawon. So, kung may bukol nga magtubo, hindi abyan pagpadugaya. Tunawa dayon, pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Mas mabakod pagid, kung ang Santon Plus Herbal Capsule, ikombinar nyo sa Mighty C. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Diri kita, Espinido, gintawag nga Siabulay City, ang Bacolod. Puerte, no? Aber, pamatian tang report ni Aksyon An Dipensor. Aksyonan, please go ahead.
May mga aksyon na Fred gintawag nga Shabulize City ni Bacolod PNP Deputy City Director for Operation Lieutenant Colonel Jovi Espinido ang syudad sa Bacolod. Sa press conference sa BCPO, ginpahayag ni Espinido nga tuman ka dalom ang problema sang illegal nga droga sa syudad sa Bacolod. Kumbaga, ginatawag ini aksyon na Fred nga rampant bangod man sa dalagko nga volume sang droga nga nagaka-confiscar sa kapulisan sa kada bypass operation nga ginapatigayon. Humalin ini tinalikdan nga tuig tubtob subong nga bulan sang Enero. Tagdugang pa ni Espinido, madugay na nga problema ang droga diri sa syudad sa Bacolod, rason kun nga iya ini nga pagatutukan kag pagaaktuhan. Sa piyak sini nagapate si Espinido nga masulbar ang problema sang droga sa Bacolod sa madali nga panahon. Alam nyo na palaging nag-accomplish ang mga police station natin, panay palagi ng huli. Yung nga ang tanong ng iba na media na bakit hindi pa ba naubos ang Shabu, bakit marami pa ang nahuli? Samtang nanawagan naman iya sa kooperasyon si Espinido o kung suporta mismo halin iya sa lokal nga gobyerno sa syudad sa Bacolod kag partikular diri nga ginapangabay ni Espinido amo iya action Fred ang kung mahimo ma-provide sa opisyal or mga opisyal abi sa Bacolod ang ginakinahanglan kaangay na lamang sa salakyan, gasolina, reward money sa kapulisan nga makadakop ya sa mga dorogista. Ini ang balita, una sa balita una sa Aksyon and Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34. Tagaan na karon na sang igtalupangod sa ikaduha nga porsyon sa aton pagpangalagad. Diri kita may tisi ang alkaline nga vitamin C nga may natural histamine property. Nagatipan sa aton mata nga hindi kita manginharapon, hindi magkarap-karap ang aton panulok, hindi kita dali-dali malatnan katarata kag glaucoma. May tisi ang alkaline nga vitamin C nga may natural histamine property. Nagatipan hatag proteksyon sa aton mata. Pabakurang mata pagi sa Mighty C ang alkaline nga vitamin C nga may natural histamine property. Ikombinar nyo ang Mighty C sa Santon Plus Herbal Capsule. Wala ni gabulag ang duha, gaupod permi. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Mighty C pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusugan Yan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition.
Action Hotline. Action Hotline. Action Balita. Banat. Huli. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan.
bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. Dire kita, binalbagan PNP Maya, yara sang gina-monitor personalidad nga mahimo og kuwaan sang druga sang 4 ka persona nga nakuwaan sang 2.5 milyones sospetsadong siyabo. Detalye sini. Upod kay Action Brian Mordin. Action Brian, please go ahead. Mga action na Fred ginapadalman karon sa binalbagan PNP atong 2.5 million pesos balang nadakpan nila sa nagligad nga Domingo kay may ara sila sa naibaluan nga isa ka dako nga persona o kon ginatumo diri nga supplier sining nasabit iya nga Cebu nga karon gina-monitor na nila diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sunod diri kay Police Major Fernando Sumblingo Jr., hepe sang binalbagan PNP. Nakakuha sila sa mga informasyon angot sini gani nga ginausisa nila ini kag nagalaom ini siya nga madakpan gid ang ini nga persona. Nagpabalibal si Sumblinggong hingadlan ini para hindi man ma-preempt Action Fred ang ila sini nga operation. Naibalaan dakop sanday Hermie John Abalahon, Jo Marie Ferrer, Jobel Sia Utong kag Yan Komita sa isa ka pension house dira sa may Barangay San Pedro. Binalbagan tinilikdan nga Domingo kag sa nambal tana 2.5 million pesos nga shabu ang nakuha sa ila. Effort of different intel units and operating units ng mga police stations in the province nato. Hindi taga binalbagan, sir. Okay, taga Negros lang gid siya. Within the Negros. Pero as per information, nagalumpat-lumpat siya, sir, mobile siya. Ano ni nga medyo makuha ni siya, madanlog siya. Pero time will come, maubos kina ang swerte nila, sir. I see. Inang balita gikan sa Noppo, Action Brian Morden nag-report una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Gusto na, maabot ilang tiyempo nga maurot gid ang ila swerte. Mga blatter entry, pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian.
istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Aber, dire kita, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, disbayado ining 31 anyos nga babae matapos king kawatan along downtown area. Diin ang tagreklamo diriging kilala kay Sheena May Marquez. Nagapuyo ni siya sa barangay Tangob, siyudad sang Bacolod. Now sa aligasyon mismo sang tagreklamo, tak na alas 5 ang nakahapon, sang hapon samtang nagpaserox ni siya sa Luzuriaga, San Juan. Isa ka wala makilalang persona ang nagkuha sang iya sining cellular phone kag power bank. Ang iya sining gamit Action Fred nagabalor 17,000 pesos. Samtang sa dugang pagid nga balita sa station number 1, arestado man ang isa ka kawatan matapos nga ginserbihan sang mandamiento di aresto alas 7:20 antak na kagabi sa barangay Handumanan. Ang suspect diriging kilala kay Ray Ann Padilla alias Moong, 22 anyos, nagapuyo ni siya sa Purok Tilapia, barangay 3 sa siyudad sang Bacolod. Karon ining si Padilla, Action Fred, ang gin-aresto man ni Police Staff Sergeant Police Senior Master Sergeant Ronico Dispabiladero, ang warranted subpoena officer sa Police Station number 1 sa kaso man nga pagpangawat. Aksyon Alvin, Yes, sir. kasunar kalingkapon ang report kinawatay. Yes, Action Fred, no? Daw nagmuda subong nga kinawatay. Ang trending balas ang mga kaso, gasunod-sunod. Kung dakpanay droga, sunod-sunod dakpanay droga. Kung kinawatay, kinawatay. Kung pickpocket, pickpocket. Kung linugusay, linugusay. Kung bunanay, kaglabanay. Bunanay man kaglabanay. Daw ga kwa, no? Daw ang trending angot-angot, no? Yes, Action Fred. Sabi may, kung madumduman taman Action Fred, nagligad man itong adlaw. Puro pagpangawat man ang kaso sa downtown area. Ang may tsimpo man gani Action Fred kung mandame serbihan bala sang warrant of arrest, ti warrant of arrest man. Daw hindi man subong tigdiliwi. Oo, di ba dapat? Daw Agosto pa na, di ba? Yes, so Agosto pa Action Fred. Ang bulan sang tigkiliwi, pero diri sa aton niya, especially kung ara ka sa downtown area, ati halong-halong gili kay damo daan tuklo bala, tuklo ang in short mga kawatan nga nagalambiyong man along downtown area. Subong ni gani Action Fred kung lantawon ta. Ang ibang daw nadlok na kaya nagpakita na si Espinido mo, maambal siya daw about the kites na magbaligya droga, masurrender. Si Espinido, drugs na yang iya. Yes, Action Fred. Arang kahon yung drugs sa Bacolod. Tandugon ta na karon na sa Lasay Media. Yes, Action Fred. No? Sa dugang pagit nga balita naton sa still sa uno o station number 1 gin sa si Padilla bala Action Fred sang report ang gagin aresto ni Police Senior Master Sergeant Dispabiladero. Ang kaso sining warrant of arrest sa ang ining warrant of arrest ang gagin issue man ni Judge Montano Medel sang ang presiding judge sang MTCC Branch 2 na pitsahan October 8 of 2019. Still, warrant of arrest ang gin-issue man batok diri kay Wilfred Sahona, 22 anyos. Nagapuyo ni siya sa Purok Totong 3, Barangay Felisa, diri siya sa Bacolod. Si Sahona ang may kaso nga paglugos o kung rape, no? Wala sampiyansa, batok man diri kay Sahona. Amaning balita sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon.
Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Ang kriminalidad bala, kag ang mga balita, ang trending niya, daw ga inangot-angot mo, kasunar ka mo, nga kon dakpanay druga, adlaw-adlaw sinimana, adlaw-adlaw porte, buy-bust operation. Pagbulos naman, kung linugusay dito. Kon linabanay kag bunanay, sige-sige man. Kon kinawatay, sige man, wala untat. Ang trending daw ga kuano, daw ga ugyon sa balita kag kriminalidad. Porte Pero mas grabe gid ang report subong. Daw mainit-init subong ang arangka ni Espinido diri sa syudad sa Bacolod. Tagaan ta na karon ig talupangod ang pila ka mga ginpalayag ni Espinido diri sa syudad sa Bacolod plus ang pila ka dalagko nga mga personalidad nga suno sa iya ara sa iya listahan. Maayo man niya. Bisan paano ako ya 100% basta druga, pagpapasan druga, upod ako dira. Minus lang extrajudicial killings. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol.
programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na. Dumainit ang eleksyon na sa Negros Press Club sa Sabado. Sa aton mga kaupod sa hanap buhay, print broadcast kag telebisyon, vote wisely. Kinanglan maging maalam kita sa pagpili sa bag-o nga mga opisyal sa Negros Press Club. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.